Mapuso sa Bacolod City naman, vendors na nagsaylo na sa temporary site nagreklamo sang pagbuog sang aso. Pila sa ila nagpahayag nga masakit na. Yaring balita. Sa nagapadayon nga demolusyon sa Manukan Country Old Site, napilitan na nga magsaylo sa temporary site ng mga vendor nga sadto wala kung tani plano nga magplastar sa lugar bangod sa limitadong espasyo. Sa ila pagsaylo, nagdugang sa palaligban sang mga vendor ang pagpuog sang aso samtang nagaasal. Delikado gid, piktado gini ang lungs mo tungod sang aso. Itani ma-action na nila nga makover ni. Maaso, kagutok katama. Ang iban sa ila, wala malikawan nga maglain ang pamatsyag. Ilongag sa puwak. Kasi syempre, tungod sa aso. Nakalabot na sa LG yung reklamo ng vendor. Sa subong, plano nga palaparon ng espasyo kung sa diin makaplastar ang dugang ng mga customer. Kung may customer, nasan kinahanglan sang atop, kag suga, okay kita da. Sa masunod nga semana, kung sa diin target nga makumpletong demolusyon sa Manukan Country, plano sa LGU nga magpatuman sa full road closure sa Dalan Ferrero. Opod, Kiril Casillo, Adrian Priatos, Western Visayas.